Pagita, nagasimbolo ini sang purity, humility, and strength. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuloan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang zero
nimbus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types. Kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makita naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining-producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa pagpanaguo. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production. Kaya ginangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, among gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala ka mo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa radyo Bombo! Sa gabing madilim, wanis mo'y bituin sa langit o tanglaw. Sa gabing malamig, larawan mo nini, nagbigay pa sakit ay gising at magbango sapagkat upili sapagkat katulong na lupang mahimbing buksan ang bintana at kami dungawin nang mapagtanto ang tunay kong Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time, 47 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 sang gabi. Welcome na sa aton diri nga palatuntunan ang Bombo, Harana, kag iban pa. Inyo mangin alagad, ini si Bombo, Denver, Quijano. Kaupod ba naton diri ang aton nga mga gwapuhon kag dosulti rito
nga mga talentado kag mga manami nga magkanta, no? Managmi ni sila mga tingog katon nga mga gitarista na, haranista pa nga si Sir Bing Galvan kag si Sir Ernesto Obensa. Mayong gabi dira. Before we start, may I greet Happy World Teachers Day sa tanan nga mga manunudlo, no? Kay ti amo niyang kabilugan gid sang pagselebrar sang o kon pagkilala para sa mga manunudlo naton, no? Ang ikaduwa naton nga iloy sa eskwelahan, no? Kung aton nga iloy dira bi paglabot sa eskwelahan, sila naman ako nung aton ikaduwa nga parents dira, no? Madamo gid nga salamat sa inyo sini nga pagtudlo sa amon. Wala kami diri so karon, hindi kami kabalo magbasa, hindi kami kabalo magsulat. Wala kami sang ideya kung wala nyo kami gintudloan, no? Sa liwat, happy World Teachers Day, mga kabombo, no? Isa man na ako, graduate man. Pero not in profession, by course guro. Sige, maliton kita, no, sa aton dring programa ang harana. Welcome gid sa liwat sa aton nga mga tagpalamati dira sa kabilugan kag bug-os nga region sang Negros Island region sa probinsya sang Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, no? Sa aton nga tagpalamati dira. And stay put kag baga request ang inyo gusto nga mabatian kay basi makanta sina sang aton nga mga haranista diri kag gitarista nato, no? Sir Bing, at kamusta unta mo danay kadasig sang adlaw Oktubre na. Wow, first Sunday of October. Grabe, pila na lang ka bulan? Antes ang December, no? October, November, duwa na lang, oh. Duwa na lang. Dasig lang gitod sa Pasko naman. Mayo naman yung tita. Mayo naman. No? Anami. May sulukton saya? Damo niya sa sang sulukton. Grabe ba? Gapanukot. Pero ginasukot mo na siya. Bati ko do kadamo gid sang mga ihada kag ihado nga nagalid na. No? Ihada sa kasalo kon sa bunyag pa lang na. Bunyag. No, kamusta ka mo, Tay Bing? Kamusta nyo bilog nga semana? Yes, may gabi si Bubudin. Si Bubudin. Pero nagabataon mo. Oh, ba? Ako siya din siya, John Lloyd. Yeah, John Lloyd. Bubo Miami. Kada semana naman taong gabataon man. Gabata? Gabataon. Sa among mga soke, mga gabi sa tanan namon nga mga soke. Ari naman ang bubuhara na. Magapalayag naman sa amon. Talento sa gitara, talento sa mga kanta nga mga dinumaan. So request lang ka po din kay try again nga ma-play ang inyong mga ina-request nga sunata. Yes. Maliwat man gabi sa tanan-tanan namon nga mga soke. Yes, dami ang gabi sa inyo. It's birthday ni Coronel Taybe ni Tay Lolo. Yung birthday mo? Dugay po nakapula. Abi ko birthday. Abi makanta na kita. Sa December pa gali. Bali agad. Masa din sa mamaltahan. Sabi ka. Sige. Tayo kuya, kamusta ka tayo Luloy? Kamusta mo bilog si Mada? Salamat mo kasi ko nga taga-antag may lawas. Mo gido? Kung wala ta taga wala kami dili kantulik. Mo gido? Ang labi pasalamatan ta ginang ginawa antes ta matulog mga muyo. Yes, good. Mga yun kasi yan. Mayong lawas. No, oo no. Mayong lawas, no? Mayong lawas ako na mayo. Mayo nga lawas nga. Amo ginang signature na mayong lawas. Sige. Yes, no. Preparado na maghatag sa aton diri nga mga ambanon, no? Ginapanawagan naton dira sa gwa. Bombo Mike, okay di ang ilang kon sa gwa, ang ilang monitor da, no? Si Sir Edmundo Revillo, mo ni ginang aton nga nagapanguna perme. Panawagan naton si Sir Edmundo Revillo sa gwa, no? Pwede ka nagkamatamat sulod. Kag sa aton nga Facebook live viewers, maayong gabi dira sa kay Mama Juvie Sari Amodente. Gabi nagapanguna sa karon si Mama Juvie sa pag-greet sa aton, no? Mayong gabi dira Ma'am Juv, no? Kag mayong gabi man kuno kay Manong Bing kag Manong Ernesto watching live with you at home. Mayong dira nga pagpa lahilay samtang gapaway kay Ma'am Lorena Presiona Gargaliano. Mayong gabi man dira sa imo. Mayong gabi dira sa syudad sang Silay. God bless you also, Ma'am Lorena, no? Ginapatamyaw ta dira si Saldi Medel
Kagambarita ba avid listeners ang Bombo Radio 24 hours. Uy, mayong gabi dira sa inyo. Mr. Okay naman, okay na. Salde Midel, Kagamarita Baha, mayong gabi dira sa inyo. Basta Radio Bombo Ged, no? Sir Kent Bulaca, daligo na lang nato, no? Mayong gabi man dira sa imo. Monitor lang kami diri sa Barangay Handumanan Zone 8. Request lang kami sang Faithful Love. Ginatamyaw ko lang sa Barangay Araal, La Carlota City. Ang Bulaca family, Kaga Velasco family, Gregorio family, no? Kag kay Choy Dan Bulaca, Neneng Bulaca, Jesus Bulaca, kag sa Minlo Talisay, kay Choy Tuni Wanisa, kay Choy P Wanisa, thanks gid Bombo Denver. Ini balang mga natong ginapang-greet, always present gini sa aton nga mga kanya, no, aton dring Facebook live sa Bombo Harana, pero may sila mabasahan. Sa karon na preparado na rin ang aton isa pagid kasulti rito nga tisuyo na nga magakanta no, masot-saot naman isa karon. Ano mo kantahon? Walay angay. Walay angay, ano na, masubo naman na ang ambanon. Ano ka, lately do, isa ito kabulan nga broken ang ginapangkanta mo, ha? Sige, preparado na? Pamatian ta, si Sir Edmond Rebelio. Walay angay. Ang kaminaw. Ang magpuyo. Nga walay kalipay. Permi ang buhok. Ginakong aw. Gikan sa walay pahuway ang pagdaaw. O doghan ko, ito nung na, ito nung na, sa mga pagkaghan, kay wala na sang maawa, masarang magagpahit sa nagatulog kong aluha. Kagsisin o ayhan, ang sarang maawa, sarang magagpahit sa nagatulog na kay kong aluha. Kagsisin o ayhan, ang sarang makapala. Eneng may kasakit, gikan sa pag-angga. O doghan ko, ito nung na, ito nung na, sa mga pagkakang kay wala na din sang maawa, masarang magagpahid sa nagatulog na kon ngaluha. Kagsisin o ayhan, ang sarang maawa, sarang makagpahid sa nagatulog na kay kung aluha. Kagsisin o ayhan, ang sarang makapala. Ineng may kasakit, gikan sa pagkaghan. Ginatamyaw ko na sa Sindaylado ang akon da nga amo nga si Francisco Grelios. Kapmala ng gabi, kasubuman sa iya ni Nining Ilina, kaya na to. Si... Gano? Okay. Gano? Mayroon ng gabi sa inyo. Kasubuman sa Tumalambong, mayroon ng gabi sa inyo. Kaya ang nagaparamya lang si Edmundo Rebelio.
sa Bumbo. Basta radyo, Bumbo. Madamo gid nga salamat kay Sir Edmundo Revillo no sa iya diri nga una nga ginahatag nga ambahan nun kay ginatamyaw dira nato sa Purok 8 Barangay Alangilan si Brad Hernani Rimada si Ana May Tones Rimada mayong gabi dira sa inyo kag syempre ang always man nga pamati sa aton as aga MMBC o Conmorsha Mountain Bikers Club halong gid permi sa pagsikad sa dalonon kag ginatamyaw ang CD Boy sa nga Morsha halin sa kay Mel Ahonilo no Honilo ni siya ang nagapatamyaw dira ano aton man ginapanawagan dira si Ma'am Wilgina Pacquiao para diri sa iyang ambahan nun diri no nga gindala Ma'am Wilgina Pacquiao kag karon sa kay Sir Ken Pulaka Bombo Denver ginatamyaw ko gali sang Happy Teachers Day lang sa mga teachers sang Araal Elementary School kay Ma'am Derla Bulaca. Thank you gid Bombo Denver no. Happy Teachers Day dira sa Araal Elementary School. Kag kay Alti Cabao ban kay ren good evening Bombo Denver. Pag-greet naman ang mga taga Hacienda Dapdap Barangay Tortosa Manapla lalo kay Teresita ban kay ren Mani. Thanks gid and watching from Taguig City. Mayong gabi dira kay Ma'am Teresita kag sa taga Banwasang Manapla. Grabe si Sir Kent, no? Bombo Denver, ginapatunugan. Gid ni Choy Dan, ang iya radyo sa Bombo Radyo. Lablabi na gid kong mag-bombo rana. Thanks gid ko, no, sa pagtamyaw, no? Choy Dan, madamo gid nga salamat sa pagpamati mandira sa mo. Kay Sir Dominic Canyo, Bombo Denver, ginagreet dira naton ang iya nga mama, si Ninita Canyo. Gapamati subong nga gabi. Also greet to all my teachers and ETC3. Bacolod and Catalino Soligin National High School sa Puente Vedra. Thanks gid and Happy Teachers Day sa ilan no. Kay Romy Lanawan mayong gabi dira kag halong kadra sir sa Cebu no. May lang dira nga pagpamati Mayo lang gid no. Kay Ma'am Gima Filomeno Bombo Denver, good evening. Ma-request ko sang kanta nga Together Again para kay Nanay Elisa Burao sang Crossing Polopandan. Salamat gid no. Sige. Pamatian ta na diri ang ambanon nga gindala ni Ma'am Wilgina Pacquiao. Matod mo ako imong unungan mahalon hantod sa lubnganan kalipay ang akong gibati kay bugtong kang bahandi ning kinabuhi way sukod ang akong pagtuo nga matuman ang atong mga damgo kay aniya ka man nining kilirang buluhanon ang pagpangga na ang balhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa admo way laing makababa sa atong pagminahalay akong pinangga
way sukong. Ang akong pagtuo nga matuman ang atong mga damgo kay aniya ka man nining kiliran buluanon ang pagpangga na ang kun-kuna balhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan ko akong magpabilin saad ko way laing makababa sa atong pagminahalay akong pinangga sa atong pagminahalay akong pinangga. Manamyaw ko diha kay kumarin ako Gloria diha sa Mansilingan may gabi diha umang gabi man sa imong mga bata og sa akong ihado o manamyaw man po ko diha kay Inday Linda may gabi diha day o gitamyaw ta ka o hasta imuhang mga kabataan tanan og manamyaw man ko didto sa kang Bibing Jimmy o manamyaw ko ninyo og ang akong auto dito sa Cebu. Kumusta naman ka o wala ba ka madalas ang linog? O amo gani na ang nagproblema ko kawala gyud tay kontak. O manamyaw lang ko sang kay Kabornay, manamyaw ko may gabi diha. O manamyaw ko kay Mia Daniel. Manamyaw ko sa ako ang kabataan tanan. Manamyaw ko sang kutob naman gyud sa naablabutan sang harana. O may gabi na lang diha og nalimtan din ako si Inday Mirli. May gabi di Inday Mirle kabalo ko nga naglantaw ka sa amoa di sa Facebook. O may gabi di day upod sa imong kaupdanan. Ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante may gabi. Sa Bomborana number 1. May gabi niyo tanan. Ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. Madamo nga salamat kay Ma'am Wilgina Pacquiao. Taybing may panamyaw ka dara. Ang kabilang sa aton mga amigo dito sa Talisay, amigo kong gwapo, Atty. Bimbula Bidis at family, si Valentihano, bawa mo ning korte magluto piyaya daw mga kalaha ang iya piyaya mo. Pero tabi-tabihon mo lang ka daw ang mga katagko. Si Janet Master sang kasag, subuman kay Sir Victor Piroha, sa kay Gumari tada gali sa Masilingan, Misa Gloria, kay Marit Kim, subuman kay Nis Parinistor, Ma'am Rose Villanueva Chichaga, monitor gitsubon, Ma'am Rose, mga gabi, Moret Clavi, Dairo Salinda Malan, sang Taglaong Village, labi na kay Emily Narciso, nga ito migit, wala tat monitor sa ito. Inday Milen, mayang gabi sa imo. Mandamo nga salamat no sa tanan nga panamyaw dra mayong gabi kag ginapanawagan naton dra si Sir Ed Solano. Pwede ka na diri ka matamat sulod Sir Ed Solano kag mayong gabi dra kay Ma'am Sonia Doko gina-request ako ng Falling Leaves kay Bingalban. Tamayo lang kala kay Ed Solano, Merly Solano, Ray David kag Ronaldo Doko sang Barangay Balaring. Salamat gid dalin sa kay Ma'am Sonia Doko. Kag kay Basa Rinante mayong gabi dira kag ginatami ako gali ang ugangan ko nga si Renaldo Mante Soberano Sr. gapamatigid siya subong salamat alin kay Basa Rinante kasubong man sa kay Ernie Donyo. Good evening Bomo Denver lang tamyaw sa family Donyo kag Javier kag Paksyam kag Esclamada kag Aros kag Sulayawa kag Bilakasten ang gatambay si Ernie gali sa nga Pasig City. Request lang ko gali contest sa hambog. May gabi dira sa inyo. Sige, pamatihan ta naman diri ang ambahanon nga gindala ni Sir Ed Solano.
Angkin mo ang gandang nakakabigani, katangian na sa'yo mainggit sila. Tulad mo ay isang bulaklak sa hardin, handog ng langit at ako'y inakit. Ngunit bakit ang iyong ganda'y panlabas lang, bumubulag sa kaya kong umibig sa'yo. Ikaw pala'y rusas na walang bango, tinik ay bumahon, puso ko'y sinugatan. Sinayang mo o giliw ko mga handog ng Diyos sa'yo, pagkat ang puso'y mapaglaro. Nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Sinayang mo o giliw ko mga handog ng Diyos sa'yo, pagkat ang puso'y mapaglaro. Nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Ngunit bakit ang iyong ganda'y panlabas lang, bumubulag sa kaya kong umibig sa'yo. Ikaw pala ay rusas na walang bango, tinik ay bumahon, puso ko'y sinugatan. Sinayang mo o giliw ko mga handog ng Diyos sa'yo, pagkat ang puso'y mapaglaro. Nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Sinayang mo o giliw ko mga handog ng Diyos sa'yo, pagkat ang puso'y mapaglaro. Nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Sinayang ang pag-ibig ko sa'yo. Okay, dira sa Medical Plaza Bacolod, ginatami ako dira si Bobby Lakadman, Bob Mayong Gabi, Armin David, Joe Hunsay, Rinaldo Duco Jr., Nining Tobira Paktaw sang Manapla, Imi Solano sang Hong Kong, Mayong Gabi, Edgar Salgado, Sonia Duco, Nini Josinillas, Rogelio Baon, kag Boy Hinulan, ang nagapanamyaw Mr. Ed Solano, kag Mrs. Merle Solano. Madamo nga salamat sa kay Sir Ed Solano sa diri ambahanon nga gindala kag ginatamyaw na daton si Frisel Revillo, Ria Tambasen, Sandra Olano, si Pedra Salarda, Johnny Revillo, Danilo Revillo, Bebeng Pahila,
si Juan Gonzales, Francisca Sampong, Rini Nansan, si Clarita Nansan, Rosalinda Saurilla, Tuting Saurilla, Julio Satambasen, Desito Sampong, Onyok Sampong, Sorina Sampong, Kagabulanay Sampong. Nagpanamyaw si Wilgina Diamante. Subong man ginapanawagan dira naton si Josephine Villaran, pwede ka diri kamat-amat sulod no. Taybing samtang ka pa sulod panamyaw mo dira. Yes, mga gabi man sa atong mga katropa sa Plaza Talisay, natamyaw gid Forton Almonia, bawo mo ni sumaot ka takbo tatlo IATL. Forton mga gabi sa ibaw kay Iba Almonia, Joe Valenzuela, Rodi Hamantok sang Sontri, Norbing Soto sang San Fernando, Rodi Panagsagan, kag Angelito Tribaco, tanan mga katropa tada sa Plaza Talisay. Mayong gabi sa inyo tanan na happy listening. Sige, Ma'am Josephine, namata-mata di sulod Sa karon na yari na si Mama Josephine Villaran na pamatihan ta diri ang yagin dala nga ambahan. Hindi na ginto. Go kang ginto ni Ama Apollo. Ano man? Gugmang kita ko. Gugmang gina. Sige nung. Sayod ko kanimo, nasayod ka kanako, may gugma kang gihilom, may gugma nga gitago, sa dughan gitipigan, aron dili hisayra, bisan pa kung saon, masayran man sa tanan, karon nasayod ka na, nasayod ako sa gugma mo. Ayaw naghihilom, ayaw na ugitago, itugan na imtawon ang gugma mong gitago, ang dughan atong buksan, aron ilang hisayran, bisan sa kaulahian, nasayran man sa tanan, karon wadon tanan ang
uban sa gugmata ginatamiyaw ko lang gali isang maayong gabi si Mr. Fidel Martinez kag si Alex Martinez sa Villa Soledad maayong gabi kag sa ila pamilya Martinez maayong gabi sa bilog nga sila maayong gabi man sa nagapamati sa amon kag sa Home for the Blind sila ni Supi ni Valentin ni Albert Sheila kag tanan-tanan sa sa Home for the Blind kag sa masahian namon maayong gabi kag si Jean gali isang Lambunaw maayong gabi kagawad maayong gabi gid. Di ba natin masahe ko dadason sa'yo mo? Yes. Sige. Madamo nga salamat kay Ma'am Josephine Villaran, no? Gagamay ang gabi diri. May taga Sagay, no? Ako, mayo gining taga Norte man. Makabalo ka mo, medyo lapit man isa ako ng Sagay. Kay taga sa Sagay mo ako nag-college mo. Kagari mo yung gabi diri sa kay Ma'am Rins Milana, Bawa Denver, kag sa duwata katalintado mo yung gabi. Tamyaw da ba na ko Nats Cordero nga wala untat sa pagpamati sa bombo halin sa aga hasta sa gabi. Ginatamyaw ko man ng migo niya si Tony Braceros sa taga Villa Victorias. Madamo gid nga salamat, no? Bombo Denver, may I please request Mr. Ed Solano to sing Maala mo kaya kung okay siya saya please thank you cheers no try naton request siya karon ma'am no kag Ma'am Anisita Gamboa may gabi dira sa imo kay Joel M. Roquiro, Charis Paul Gamboa, Gloria Rolando Danyoso, Maria Luisa Abilino Roldano request lang ko it's hard to forget. Salamat Bombo Denver. Kag kay sinini Marites Vasquez boss may gabi Bombo Denver kag sa tanan nga tag palamati no ginatamya na ako dagali sila ni Marlon MJ kag Twin sang Talisay nagapamati gid subong sa inyo programa. Uy may gabi dira sa inyo sa tanan no kag sa Familia Rivera sa Barangay Paraiso kag Hungko family sa Cruising Bago no Cruising Bago bato or bago? Bago no sa may pakadto Marcelo. Sa may bugang na ni. Bago. Di ba unan pa ring bato? Before ka bato tapos babaw pa ni. Malabay pa ni sa Makiling. Babaw pa gid niya bago. Bago no. Ay oo. Nakakagi kami di pang relief. sa baduhan na di ang ilang market mo. No, sa Chactoman, ma'am, no? Ang dra sa Crossing Bago sa Gay City sa kay Ma'am Marites Vasquez, kagi ko daglito da dumduman ko. Kaysa unhan bugang na Chacto. Tapos bugang Marcelo. Kalatraba na sila ya. No, kamo na dra mo yung gabi, mo yung gabi dra sa inyo sa Sagay. Subong. Ginapanawagan dra naton sa gwa. Si Sir Ray David. Taybing panamyaw mo. Ginatamyaw gid mayong gabi lang sa mga katropa dra. Talisay, Julian Sian, Nelson Merebelis, Noli Gamboa, Larry Delgado, Grace Delgado, subuman kay Boy Nadine Pagyanyan, Samson 5, kay Hiner Britannico, mga katropa ko na sa plaza. Mayong gabi sa inyo. Subong pamatihan na naman ang bahanon nga gindala diri ni Sir Ray David. Pag-ibig masdan ang ginawa mo winasak ang abang puso ko tulutan ang samo ko lamang sa'yo bihagin ang dalagang ito ikaw ang aking panaginip ikaw ang tibok
ng dibdib. Pusong ibig, tinggin umawi, natagoy ay pag-ibig. Ikaw ang ligaya sa buhay, sa piling mo'y walang kamatayan. Puso ko'y nangumpisal sa birhin dalanginan na ang pag-ibig ko ikaw ang ligaya sa buhay, sa piling mo'y walang kamatayan. Puso ko'y nangumpisal sa birhin dalanginan na ang pangarap ko'y Ginapanamyaw ko dira sa syudad San Silay, Analu David, Patricia Solano, Amy Solano, Junior Solano, Bibing Solano Banares, Armin David, Melissa Olvido, Naldo Ansonia Duco, Daniel Ambibing Labis, Dionisio Katubay, and Lulit Flores, ang nagapanamyaw, Ray David, Basta Radio, Bumbo! Madamo nga salamat sa kay Sir Ray David kaya ginatamyadra naton sa Barangay Iglawan, no, si Kapitan Rooney Espigol kag si Juliet Espigol, no, kag sa tanan nga kagawad sa Iglawan mayong gabi dira sa inyo, no, kay Gamay Tikboy Bibi Obensa mayong gabi dira sa inyo, sa kay Bibi kag Johnny kag Linin Diamante, kay Remy Nansan, Clarita Nansan, Felicidad Belleza, Linda Parcon, ginatamyaw mandra naton ang family Diamante, family Pacquiao, kag family Belleza. Sa Barangay Malasaging Escalante, ginatamyaw dira naton si Romeo Hipolito, kag Nili Hipolito. No? Family Artiliola, may gabi mandra sa inyo, si Miriam Ches, kag JD, may gabi dira, kag family Belleza, kay Miriam, Carmelina, Allen, Aljon, kag Merla, may gabi dira, kag sa kay Juni de la Cruz, no? Halin sa kay Ma'am Wilgina Diamante. Kagatay Bing, may panamayaw ka dra? May tamyaw gid, mga gabi sa ito mga katropa. Bert Miharis, Tudoy Apolinario, Didit Bayuna, Babi Ramirez, Pari Oscar Cutanda, Bubit Herbias, Danilo Vicentino, kag Purboy Kikeiro, taga Sun 5, tanan, mayong gabi gid sa inyo. Mayong gabi dra sa inyo sa tanan. Kag Ma'am Telma Santowa, pwede ka na diri ka matamat sulod Ma'am Telma Santowa, liwag ka dagan ni Tok-Tok si amat-amat na di sulod Kag mayong gabi dira kay Eric John Salcedo, ginatamyaw ta dira si Tukal kag Marlon Rosapa nga gapamati sang harana subong may lang da nga pagpamati asamtang ga shot gamay from Purok Star Apple Barangay Bago, no? O kun ano ni Purok di na to. Purok Malipayon Iglawan Morosya. Oh, ano ni man? Dalangida bao. Purok Star Apple Bago City Glen, no? Kay Basa Diamante Bombo Denver gapamatigid kami subong. Greet ko lang ang bata ko si Rijoy Basa kag asawa ko Rhea Basa sa Purok Malipayon Iglawan Morosya kag pamilya ko sa Isabela Basa kag Mugar family. Madamo nga salamat Bombo Denver, no? Sige, pamatihan ta diri ang ambahanon nga gindala ni Ma'am Telma Santowa.
Bakit ako mahiya kung ang puso'y sumisinta? Dapat ko bang ikahiya kung ibigin ko ikaw, sinta? Bakit ako mahiya kung sa iyo'y liligaya? Ang pag-ibig mo lamang ang siyang tanging aliw sa buhay, pagkat kita'y minamahal. Nung kita'y mahalin, di ko na inisip ang kinabukasan ko. Ang nadarama ko, iniibig kita, pag-ibig na walang maliw. Sabihin man nila na ako'y isang baliw, kung dahil sa iyo giliw, ay tatanggapin ko maluwag sa dibdib, sapagkat mahal kita. Bakit ako mahiya kung sa iyo'y liligaya? Ang pag-ibig mo lamang ang siyang tanging aliw sa buhay, pagkat kita'y minamahal. Noong kita'y mahalin, di ko na inisip ang kinabukasan ko. Ang nadarama ko, iniibig kita, pag-ibig na walang maliw. Sabihin man nila na ako'y isang baliw, kung dahil sa iyo giliw, ay tatanggapin ko maluwag sa dibdib, sapagkat mahal kita. Bakit ako mahiya kung sa iyo'y liligaya? Ang pag-ibig mo lamang ang siyang tanging aliw sa buhay, pagkat kita'y minamahal. Ginatamyaw ko ito sa balay, sinay ko na marikag si Jerry. Tapos ang taga Silay, Caras family, Santua family, si Richie Ambua, sa Mira Silinyo, sa tanan-tanan nga pala mati sa buong radyo. Pero Santua sa Iloilo, o kan si Buni Santua sa, ay si Clarita, sa Sambuanga. Ay si Almagali Ramos, ara sa subong sa Yolanda na, nga balay kay halina sa Manila, pumatigit sa kuno sa buong radyo, number 1, sa Bacolod. Thank you mo rin ng Denver nga mong gwapo nga. Ayos ah. Okay. Sige, damogid nga salamat kay Ma'am Telma Santoa. No? Kag hinay lang dira. Okay.
No? Antes kita magpadayon, aton danay panamatihan nini ang mga importante nga mga panumdom. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Paan sang ethanol nga isa ka klase sa nga biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa nga mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sikak cane, blue cane, ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yara man ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo Kag madamo pa. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang kamo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanday Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisa sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains.
Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sakanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa 7 sang gabi. Sa karon ato naman pamatian diri ang ambanon nga gindala sang aton nga gitarista na haranista pa nga si Ernesto Obensa. Special request din. Punti sambong. Okay.
amigo, napulot kayo buwan sinanggo, makainom gani malibong ang ulo, wala ang pagkamalino, makabot kayo ibati, lumig nila ang abogado, labi nagyusog mga ubo, kay magkuntis kayo sa hambo. Hinambog kay magdaog ta, ako waray ilunggo ka, kung sinuwano sa siya. Ito waray, ito'y ilunggo sa abong kundon, sa samar o liti. Ako ganda ang pinakariko, ang pensyonado sa US Navy, sa likod ni Mac. Ako ba yan ang iyang rekwerdo? Iregalo niya haakon ang iyang agyon o buwato. Sa hinambog kay magdaog ta, ako waray ilunggo ka, o sinuwano sa siya. Abante sinuwano, ako pintaon mga amigo, hindi lang kayo o negosyo, gisenyor-senyor ako sa mga tao, kahit tagdiyan lang kayo ng mga barko, siyang ko ka mga karato, iaburan ko magregalo, sila tag-secretariat kwadrados, sa kong ayuta sa menteryo. Sa hinambog kay magdaog ta, ako waray ilunggo ka, o sinuwano sa siya. Tira to, baito, sa amon titiyak, tira boy, sa bakulong kakilo-elo, ako'y numero uno, nga asintiro sa tobo. Ako kininyong patihon, abaw lintigid ni kaayo, ay sa amon iya ang kwarta, kinabi ko ginabala. Sa hinambog kay madaog ta, ako waray ilunggo ka, o sinuwano sa siya. Sa hinambog kay madaog ta, ako waray ilunggo ka, o sinuwano sa siya. Mabatok pagid ka mo sa akon? Grabe no, mabatuan gid. Hindi na kami ang bato ah. Salamat ang request na natin. Sige, panamyaw mo. Oh, kami ako dati sa Koda, sa sakop sa Tubusok, Escalante, saka kilala na sa ako, Loloy, Loloy din sa mong radyo. Yung biruan pa yung pumati sa inyo na tanan, nasa kuwanan, pumati na, sa pinakugasan, mga saging, mga pamilya ubinsya na tamura. Ay, sige, mandamo. Hipolito. Damo nga salamat sa Sir Ernesto Bensadog, na mayong gabi da man siya sa tanang ginapanamyaw ah. Kagaga mayong gabi dara kay Basa rin ante, no? Gapamatigid kami si Mugrit lang ang bata o si Rijoy Basa, kagasawa ko Rhea Basa sa Purok Malipayon, iglawan more siya, kag pamilya sa Isabela Basa, kagamugar family, madamo gid nga salamat Bombo Denver, kay Edelberto Tribaco, igapamati kami di sa Tribaco Brothers, ang Talisay, more power, Bombo Harana. Kay Nitz ka Bornay, may gabi dara sa imo, may gabi dara no kay Marisa Olvido. Good evening Bombo Denver sa tanan. Ginatamyo ako tupad balay namon si Ray David kag si Doga David Solado no Ed Solano. Kag sa family niya, God bless sa tanan. Thank you Sir Denver. Halin kay Marisa Olvido.
Kag kay Ma'am Clora Flores Ginsataw, mayong gabi madra sa imo ginatamyaw ta dira. Si Reverend Father Geoffrey Flores, Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Yabana Sandro Ginsataw, kag Tatay Abelardo, kag Nanay Angelita Ginsataw, Tiyoroming, kag Nong Cesar Hasildo. May gabi dira sa inyo sa tanan. No, dahil di gina-balance nito dire na. Ma-request lang ko, babe. Salamat, gid, no? Halin kay Ma'am Clora Flores Ginsataw. Jeffrey Chanes, so ginatamyaw ko lang si Lula Kumiri, nagapamati pod sa Yana nga Makmak, nagapamati Harana Pontevedra, taga Barangay Pandan, Puro Corazon, no? Kag ginatamyaw man dira naton si Ma'am Elsa Arsinas, mayong gabi dira sa imodra sa syudad sang Talisay. Taybing panamyaw mo, kag ginapanawagan na dira naton na si Ma'am Midario, matama ta disorod. Pero sa Belgian, resort sa Talisay, natamyaw gate, mayong gabi kay Hinorita Kuyan, Graciano Balibol, kay Mrs. si Dakdak, mayong gabi sa inyo, subungan sa Sitio Mambukog, Lubaw, mga Tribaco Brothers, si Bugit, si Butsok, si Noel Fernandez, binigay kay Lagoy, mayong gabi taga Mambukog, so 16, arin ako di, bawang kabantayan ito. Mayong gabi sa inyo, si Janet kanya, ang master sang kasagdra, dahil Janet, kung daw na ito sang kasag may biyod. Okay ka lang, mayong gabi sa inyo. Mayong gabi dira, sige, pamatihan ta na ang ambahanon nga gindala diri ni Ma'am Midario. Kay sakit, kay pait, yang biglang nasabi mo na hindi na ako ang laman ng puso mo. Ano ang nagawang pagkakamali sa'yo? Alam mo bang nasaktan ang damdamin ko? O malamig ang gabi, di ko kayang mag-isa. Mababaliw ako kung mawawala ka pa. Di ba sinabi mo wag akong mag-alala? Bakit ngayon biglang nagpapaalam ka? Pasumpa-sumpa ka pa sa akin, ngunit ikaw pala sinungaling. Magtatapos ng lahat-lahat sa atin, ngayon iiwan mo, di ko kayang tanggapin. O kay sakit, kay pait, ang biglang nasabi mo na hindi na ako ang laman ng puso mo. Ano ang nagawang pagkakamali sa'yo? Alam mo ba nasaktan ang damdamin ko?
nangakong ako lang ang iibigin. Akala ko wagas ang iyong hangarin, ngunit hindi pala, pasumpa-sumpa ka pa. Ngunit hindi pala, pasumpa-sumpa ka pa. Maayong gabi dira sa Barangay Granada sa Alona Location Site. Ang ako mga kabataan dira, mga Espilita family, si Rachel, si George, si Gerald, si JB. Kaganila duha ka bata, ang mga Espilita family, ang mga Habulan family, subong man ang mga Ligaspino family, sinanglina mga Reo, da sa Morsia, mga Haidya family, Pet family, utob sa nagapamati dire sa Bomboharana number 1, ang nagapanamyaw Midari. Madamo nga salamat kay Ma'am Midario, kag kay Sir Geoffrey Tianes, may gabi dira sa imo sa Barangay Pandan, Family Tianes kag Family Amonidel kag sa Family Digna DC. Salamat gid more, God bless, no? Nami kasaot ni Ma'am Midario. Ma'am Det Ariston, may gabi man dira sa imo, may landra paglantaw dira sa Japan, kay Nestor Saldivar, may gabi man dira sa imo, sir. No, kag subong pamatian ta naman si Sir Bing Galban siya nga ambahanon diri. Ako sa imo, mahal, ikaw sa duhan ko. Abang man, kung ba akong gihoktan, tungod kay ako estudyante lamang. Oh my God, anong ining ginabadyan? I love my teacher, yes I do. Kamalupok, anugan ko. Oh my gosh, why ko homework, why to listen? Ang akong naginapinsan, ang teacher ko na mataho. Ma'am, kung ara ka sa classroom, may tidak kuya po. Oh, wow, this man. Kung magsulat ka sa blackboard, sexy nga tanawon ang malikawang mo. Oh my gosh, ano ining ginabadya ko? I love my teacher, yes I do. Kamalupok, andugan ko. Oh my God, why ko homework, why ko listen? Ang akong naginapinsan, ang teacher ko naman taon. Sa imo, mahal, ikaw sa duhan ko. Wabis ma'am, kung magsulat ka sa blackboard, sexy nga tanawon ang balikawang mo. Oh my gosh, well, ginabadya ko. I love my teacher, yes I do. Kamalupok, anugan ko. Oh my gosh, why ko homework, why ko listen? Ang akong gagina
Ay natamyo daman kapigid sa mga sukita sa Talisay, Mimi Perdigiros, Maribek Perdigiros, labi na kay Inday Emilia Perdigiros, Jewel Perdigiros, kay Johnny Malaga, Bernie Solitario, pari Ponso Britanya, Alan Casiano, kag amigo kong gwapo, si Edwin Cisbreño, ang bigote may korte. Edwin, mayong gabi na sa imo. Madamo nga salamat sa kay Sir Bing Galvan kag saya dalagi namin yung gabi dira no. Nabanawagan dira nato na si Sir Edmundo Revillo pwede ka na diri ka Tony ay sorry wala ko kita Sir Tony pasensya gid Tony Aguilar. Pwede ka diri ka matamat dumamangkot po tanin duay ko panabasan this is Sir Tony. Kag mayang gabi kay Ma'am Nene no, mayang gabi dira mo Denver lang og great kay Mama Marafili Esperta Kimba, kay Papa Moroy kag kay Lola Maring dira sa Kalong-Kalong, Barangay Singkang Airport kay Mama Sally ngara sa Cavite Gatanaw Facebook Live. Salamat kid, God bless. Sir Tony Aguilar gali ang aton dira ginapanawagan no. Si Sir Tony Aguilar. Si Sir Tony Aguilar ang aton na panawag. Liog tada kay Sir Tony. Wala tada na basang kagaina. Sir Tony Aguilar kagaw sa Barangay Singkang Airport Kalong-Kalong no, si Mama Marasali dra nga sa Cavite galantong mga Tagalog. Sige, pasensya uli ko nakita imo pangalan na nagdikit view. Mayong gabi dira Sir Tony no. Sige, pamatian da diri ang yagindala nga ambahan. Sa bughaw na buhangin, doon ako maghihintay. Abutin man ang takip siling, ang langit man ay madilim. Anong tamis na maalaala, mga lumipas na ligaya, ngunit ngayon ang ulila, iniwan mo na kurusa. Maglaho man ang iyong pag-ibig, at kung ako'y pagtaksilan, ikaw pa rin ang ibig, mamahalin hanggang libing. Sa bughaw na buhangin, doon ako maghihintay. Abutin mo ng takip siling, ang langit ko'y ikaw. Maglaho man ang iyong pag-ibig, at kung ako'y pagtaksilan, ikaw pa rin ang iibig, mamahalin hanggang libing. Sa bughaw na buhangin, doon ako maghihintay. Abutin mo ng takip siling, ang langit ko'y ikaw. Ang inatami ako da sa balay, ang akon nga mga palangga da, Mildred Aguilar, Michelle Walding, Emerging Aguilar, kag si Nining Lasarte, ni Nining Magbanwa, si Duli Magbanwa, kag ang akon nga mga
katupa man da sa kwan sa plaza mayong gabi sa inyo tanan. Kag si Parikit Solano mayong gabi man sa imo ang nagpanamiyaw Tony Aguilar sa Bombo Radio. Salamat kit. Madamo nga salamat sa kay Sir Tony Aguilar sa dirigin dala nga ambahan no. Sir Bing, sino natin ni Bulos diri? Balik sa kay Rebellion. Sige. Sir Ed Mundo Rebelio, pwede ka na diri ka matamat sulod. Taybing may bilin ka pa dira? Ngari pa, ginatamyaw dira si Pedro Burgos, Pedro Dispe, Joning Educado, kag kay Amalia Galban sa Son 16, labi ni kay Inday Lia Espacio sa Sunto, kag kagagawad Bridget Padilla sa sunod dos mga kagawad, mga kabisi mo. Labi na asuman kay kagawad Espino sa Son 16, kag kay Noli Tihok sang magabligyan niyo manok puti barato, basta ulo lang baklon mo barato. Nasa Talisay, Parinoli, may gabi na sa imo. Sige, madamo nga salamat. Sir Ed Solano, pwede ka na, Sir Edmundo Revillo, pwede ka na diri ka matamat sulod. Kag mayong gabi dira kay Norbs sa De La Peña, no, ginatamyaw ta dira halina sa Barangay Granada. May lang dira pagpamatya. Kay Andy Mikmik Bustamante, mayong gabi dira sa imo kag sa aton man diri nga tagplamati, no. Kag ginagreet ko lang advance happy birthday sa sining kay Papsi Malunes. Dira sa Tubunan, thanks God. Happy birthday, advance happy birthday dira. Sa kay Nestor Villaflor Saldivar, mayong gabi dira. Sa imo kag na-request yo the best nga gitarista sang Bombo Arana sa idalom sang kahoy nga lawaan, no. Amo ni ginapa-request niya. Kay Glens Narcisco Gallarde sa ginatamyaw ta dira ang iyang amay sa Barangay Santol Binalbagan gapamatigid sa mga ambahanon na Bombo Radio. Mayong gabi dira sa inyo sa tanan. So buong pamatihan na diri ang ambahanon nga gindala ni Sir Edmundo Revillo. Palangka ko nagbago ka, nagbago ka. Sa puno sang kahoy nga mo ang saksi sang tanan, sa gugma na dudumong nangilulungan. Lagin biyak kining kasing-kasing, kay ginole mo ang akong singsing. Sa ngayang nalaya sa gihapon na basa ko, ang ginokit nga letrang I love you. Lakat ang panahon, wala ko ginunahon na palangka ko nagbago ka, nagbago ka. Sa puno sang kahoy nga mo ang saksi sang tanan, sa gugma na dudugong nangilulungan. Kahoy lang daw lang taon ko na lang, pintas nga bagyos nang napukan. Sa ngayang nalaya sa gihapon na basa ko, ang ginukit nga litrang I love you.
Ginatamyaw ko dira sa Iloilo, sa Kapisruhas, ang akon kabataan da. May landa nga paglantaw sa Facebook Ari ko de, mga apo ko na, lantaw lang mo na. Kag, ginatamyaw ko manggali si Marie Gloria. Marie, may landa nga pagpamati, Maria. Kag, si Gaga. Mayong pagpamati, Daga. Ari dia nga panamyaw de si Mundo Rebelio. Sa Bumbo. Basta Radio, Bumbo. Madamo nga salamat sa kay Sir Mundo Rebelio. Aton man dira kita panawagan si Mama Wilgina Pacquiao. Pwede ka na diri kamat-amat sulod, no? Kakabasa rin ante may gabi dira request kong gugma sang tigulang daw igi nga ga kamang-kamang. Ano na siya ganito? Batihan na dati? Okay, pero kabalo ka muna. Tay, kuan? Kabalo ka sa nasang yagin na, kuan? Ay, sige. Sige, pamatian ta naman diri ang bahanon nga gindala sa to ni Ma'am Wilgina Pacquiao. Pagkapait di ay, oh, pagkasakit di ay, sa gibalos mong gugma, na walang tanan. Oh, matod sa saad mo nga unungan mo ako, o pagapanggaon mo karon na walang tanan. Gimahayan ko lang ang pagtugyan ko sa gugma, kanimo walay kaluoy, karon naghilak ako. Pagkasakit di ay, pagkapait di ay, sa gibalos mong gugma, karon na walang tanan. Gimahayan ko lang ang pagtugyan ko sa gugma, kanimo walay kaluoy, karon naghilak ako. Pagkasakit di ay, manamyaw ko diha, manamyaw ko diha kay Inda Parkon doy gabi diha day, og manamyaw ko kutob sa nalabutan lang diri sa harana. Manamyaw ko ninyo tanan. Ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante sa Bumbo Radio number 1. May gabi inyo tanan. Madamo nga salamat kay Ma'am Wilgina Pacquiao. Kagato na yung pamatian na magadason nga magakanta sa ton matapos na importante nga makapanundom. Standby. Ngayon sang Asya sa mga katsila.
Ngay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Manggaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakauyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton.
nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na bilin nga healthy ang aton agud malikawan ang risgo sang heart disease. Kapagkaon sang healthy nga mga pagkaon man nga mga aktibo kaangay obra sa mga Uno minutos na ang nakaligad sa taknaga, alas 8 sang gabi. Padayon kita sa karon sa aton nga pagpangalagad diri sa Bombo Harana kag iban pangon sa diin. Ini inyo alaga diri si Bombo Denver Keno. Sa karon ang ginapanawagan dira naton si Sir Ed Solano, pwede ka na diri kamat-amat sulod no. Sir Ed Solano no. Panawagan ang kabayong gabi dira kay Jean Rose Diergos. Bombo Denver Leo Tamyaw sa akon nga lolas nga si Elvira Diergos sa barangay Saga sa Bago City nga nagapamatigid si Mamadamo nga salamat. Kay Idelin Labradora Claridad, mayong gabi Bombo Denver, no? Please tamyo ang 3 brothers si Edmundo, Alan, Alex Claridad sa barangay Tabunan, Bago kagantiyo ko nga si Alejandro Claridad kag ma-request ang papa ko nga mapintas andam go. Salamat gid, no? Kag mayong gabi mandara sa kay Reden Diaz, si Reden Bombo Denver patamyaw ko da si Elsie Lopez sa Porok Araw. Reden Diaz Iglesias sa Dason Kanta. Yes sir, wala problema no. Subong pamatihan na si Sir Ed Solano. Ayaw kalimo ayaw pinanggan ikaduha ko ikaw nga ba't gikatugan ko na kanimo ang tanan nahigugma ako ug nga kanimo lang inay sagopon mo kining gibati ko mipahiyom ka lang ug mipahilayo kon daw sa kasing-kasing ko may dapit man ako pakitag kahayagan mga pangako ko limsig paglaom limsig kaluy nga makabahid sa mga luha ko
kung ugaling sa gugma may katahap ka man, pag-asa panumduman mo, wala nang taran, ayaw kalimot, ayaw pinangga, ikaduha ko ikaw nga batala. Limsig paglaom, limsig kaluy, nga makabahid sa mga luha ko, kung ugaling sa gugma ko, may katahap ka man, pag-asa panumduman mo, wala nang taran, ayaw kalimot, ayaw pinangga, ikaduha ko ikaw nga batala. Dira sa siyudad sang Victorias, ginatamyaw ko dira si Marilita Sigumpan, Hilda Marabanan, Nili Sinatinel mayong gabi sa ibo dira, Hasmin Solano, Halbuina family sang dakutan dako silay, Lita Flores, Emily Iganto sang Sitio Rantawan, Domingo Ingut, Amago, got mayong gabi dira sa imo, Roy Canson, Gilbert Casiple, sang Barangay Estacio Lopez, Bob Abolino, kag George Misaira alias Loverboy. Ang nagapanamyaw, Patricia Solano, kag Chris Solano. Salamat yan. Madamo nga salamat sa kay Sir Ed Solano. Dos mabasa ka dito katulog kay para kitado ng imo nga gwapo nga itsura. May nag-request di kagay na maalala mo kaya. No, maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin. Hindi mo na imokan. Sige. Amo na sa dason no kami nag-request dire kung makaya mo dason. Practice sana, no? Taybing may panamyo ka dira. Liog nila tadadayon sa mga bulos ha si Josephine Villaran. Kumari kong agwapa Inisita Lima, Dino Espirito, Dima Sakirban Efrain Soron, si Bari Oka Mugato, kag Parikit Solano, tanan, Talisay noon, ay sa Bangga Dosi, si Kumari Kuban, Bergigol Matiko, kag Inday Maya, dira sa Bangga Dosi. Ngayong gabi, ay si Inday Merli o Sinyola sa Gimaras, tinatamyaw taligid, Inday Merli, ngayong gabi dira sa imo. Sige. Ma'am Josephine Villaran, pwede ka na diri kasulod para ikaw na sa imo ikaduhang ambans. Sa karon na rin na si Ma'am Josephine Villaran, pamatihan ta diri ang iyang ambahan. Pag-ibig na dulot mo sa akin, mabuti pang lumayo ako dahil ika'y mahal ko. Alam sa kahapon na puno ng sigla, masakit man ang
mabuti pang lumayo ako kahit ika'y mahal ko. Paalam sa kahapon na puno ng sigla. Masakit man ang limutin ka, puso ko'y handang mag-usap. Paalam, aking sinta. Paalam. Paalam, mahal. Maayong gabi lang sa Pamilya Rebilyo, Pamilya Sampong sa Murcia, maayong gabi. Kag sa akon mga utot sa Talok, maayong gabi man. Sa Pamilya Bilyaran sang Maaw, maayong gabi man. Kag sa tanan-tanan nga nagapamatigid bilog nga Western Visayas. Madamo nga, salamat kay Ma'am Josephine Villaran. Kag sa kay Sir Ray David, pwede ka na diri ka matamat sulod. Sir Ray David, pwede ka na diri ka matamat sulod, no? Dala susun taning para makaramis. Taybing meron ka dira? Okay naman, Yes. okay naman. Sige, sige. Ari na sa karon si Sir Ray David. Pamatian ta diri ang iyaging dala nga ambanon. See you found somebody new, but that won't stop my loving you. I just can't let you walk away. Forget the love I have for you. I could find somebody new, but I don't want no one but you. I just can't let you walk away. I am that easy to forget. Before you leave, be sure you find one is love much more than mine. 'Cause I just say we've never met. I'm that easy to forget. See you found somebody new, but that won't stop my loving you. How can you live without regret? I'm that easy to forget. I could find somebody new, but I don't want no one but you. How could you live without regret? I'm that easy to forget. Before you leave, be sure you find one is love much more than mine. 'Cause I just say we'd never met. I'm that easy to forget.
say you found somebody new, but I don't want no one but you. How could you live without regret? I am that easy to forget. Pinapanamya ko dira sa siyudad San Silay, Tito Zapatero, Ilot Agablino, Dilya Malanday, Nunoy Dilero, Alan Hain, Ninit Roho Tiongko, Tuto Topas, Buyet Labasiro, Taboy Hain, Jumari Cardenas, an piping siya na ang gapanamyaw, Ray David, Basta Radio, Bumbo! Madamo nga salamat sa kay Sir Ray David. Liog tada din kay Ma'am Telma Santowa. Ang gasot-saot naton nga haranista, no? Medyo gikikiyay na sa nga daan. Damo nakapula subong nga. Do may ano. Uy, mayong gabilot sa kay Sir Norbs de la Peña, no? Request na dabi sa mga gwapong haranista ang Asunsyon sang Aranista sang Asunsyon. May bahanon nga Asunsyon. Sige, try lang natin sila sir kung familiar sa aton mga ranista ha. Sari na ang aton nga dancing queen na subong nga gabi ba. Kung ang iba nakapula sang bayo kag bestida riya pula aton buhok. No, maayo gini permis si Ma'am Telma Santowa ya mahilig ni sa sang colorete. Ligsa sa mga di color. Sige, pamatihan ta diri ang iyang ambahan. My world is in gloom. I'm the slave of a clouded romance. My heart just burns while my lovers continue to dance. I'll sigh while I can, and it gives its memories so rare, as rare as the diamond, while my heart is greater than gold. But I'm not free to break this bond within me. I'm no good without him. I might just as well forget him. Give me back my romance, the one I'm dreaming of. Please let me love you forever and give me back my romance. Ay, kalisod, sining binayaan. Adlaw, gabi, permita nga ginahibian. Ay, inday, wala sang kapalaran. Kay wala git, kay wala git, ako sing kalipayan. Ay si cielo azul, kag sa dien ka na bala, buligi tabangi, ang nabilanggo sa gugma, mas baling mamatay, mayo pang mamatay. Agod nga dili na mag-antos, ako walay kalimutan.
may cielo azul kag sa diin kanabala buligi tabangi ang nabilanggo sa gugma mas baling mamatay mas baling mamatay agod nga dili na mag-antos ako walay kalipay. Salamat sa gitarista. Kinatami ako gidatanan-tanan. Taga Manila da si Cyrus Guardo. Santua pamili sa Manila da Salazar, Gado, Oliva. Kag ang akong mga kwanta sa Tabugon na. Mayong gabi sa inyo tanan. Ang kapanamyaw, ang inyo tita Telma Santua. Bombo radyo ng biruan, mati ka mo permi. Madamo nga salamat kay Ma'am Tata. Kay Ma'am Telma Santua si Adrigin dala nga ang bahano na. Kag sa karon na rin naman ang aton isa diri ka ranista no. Ando mo yung gabi kare kay net sa Kabunay dara may lang dara nga paglantaw. Dara papaliog lang siya tadra sa Mambulak sila sa mga amigo ko si Chong Chason kag Atan di assist. Thank you so much gid dalin kay Sir Stag Zilang no. Sa karon na pamatian ta naman diri si Sir Loloy sa adri kadua nga ambahanon. Pagkira kami yun. Ano ka? Okay na. Okay naman, ubos naman na. Okay na.
Panawagan dira na si Mamida Rio. Pwede ka na diri kamat-amat sulod no Mamida Rio. Pwede ka na diri kamat-amat sulod kag mga gabi sa liwat sa aton 33 live sa Facebook live viewers sa aton tag palamati dira through Facebook. Bao kadamo gid sa inyo no. Uy nag-30 na. Kag padayon kita diri sa aton nga pagpanglagad. Sa karon ari na si Mama Mamida Rio. Pamatian ta diri ang iyang amban. Tunay ba aking mahal na ikaw ay lumimon kay tamis ng sumpaan kay dalin mong tanong naging sangit na lumimot ka sa akin. Sabihin mo lamang hirap, masaktan man ang damdamin. Ano ang dahilan na lumimot ka sa sumpaan kay dali mong nilisan sa laot ng kahirapan. Sa'yo ang nagmamahal na tulad ko, pagkat ang puso kong ito daan lamang sa tulad mo. Irog ko ano ang dahilan na lumimot ka sa sumpaan kay dali mong nilisan sa laot ng kahirapan. Lumuluha ng dahil sa'yo ang nagmamahal na tulad ko, pagkat ang puso kong ito laan lamang sa tulad mo. Ginatamyaw ko dahil sa barangay 35 anak mga kabataan, Espilita family, Dilapinya family, subong man sa Luna Relocation Site, ang mga Rio family, Legaspino family, dila sa Amon sa Masbate, sa Costa Rica Masbate, mga Roches family, Cantoba family, Rabino family, kutob sa nagapamati diri sa Bumbuharana. Mayong gabi sa inyo tanan, ang nagapanamyaw Mamida Rio. Madamo nga salamat kay Ma'am Mamida Rio kag mayong gabi man dira kag ginatamyaw dira ang family di Star sa Talisay City kag sa Barangay Pacol, Bago City, watching from Cavite, Manila. Mabuhay. Kag kay Angioleta Castillo Sabiaca kon Argioleta Castillo Sabiaga mayong gabi man dira sa imo. Subong pamatian ta naman ang ambahanon gindala ni Bing Galvan. Special request, Autumn Leaves.
if only we fly among the autumn leaves, all red and gold. I see you leave this summer casey, sunburns hand, I used to hold. Since you went away, did this grow lonely? And so now oh, winter but I miss you most of all, my darling. When autumn leaves start to fall. Since you went away, the days grew long, and so I'm here. Oh, winter but I miss you most of all, my darling. When autumn leaves start to fall, when autumn leaves start to fall. Okay, mayong gabi na sa tanan-tanan. Labi nagi kay amigo ko na. Baling Pihano, Master Kapiaya, kay Attorney Bimbo Labides. Attorney, mayong gabi sa imo dira pamilya. Mandamo nga salamat kay Sir Bing Galban kag sa aton nga last song yung panawagan dra naton si Sir Tony Aguilar. Pwede ka diri kamat-amat sa sulod kag mayong gabi dra kay Victor Dumaraog o kung Dumaraog mayong gabi dra sa inyo kay Ma'am Janet Aguilar mayong gabi man dra sa imo no Ma'am Janet Aguilar. Arbada si Sir Tony for our last song diri sa Bombo Harana kag iban pa rin na si Sir Tony para tagduwa ko na. Since you've been gone, lonely surround me. Will find me waiting
Just in case you change your mind, give me a chance. Listen to my lonely heart, breathing fast for you. Since you've been gone, yesterday I know I've been crying over you. I can't stand it no more, so bear her all alone. Give me a chance. Listen to my lonely heart, breathing fast for you. Since you've been gone, yesterday I know I've been crying over you. I can't stand it no more, to be left her all alone. Give me a chance. Listen to my lonely heart, breathing fast for you. Since you've been gone, breathing fast for you. Since you've been gone. Sa tanan nga ng nagtagplamate, may gabi sa inyo tanan. Tony Aguilar, nagpanamiyaw sa inyo. Diyos kabulakan, kabulakan, sinihade. Kaming mapahuli, Bombo Radyo ang mapabili. Walay libakan ay walay, hudi-hudi sa do. Linggo sang gabi, mabuel tao kali. Paghuli sang sirin, batat na ang angkla. Mapurna mo ninday, buot na magalarga. Idawat ang kamot sa pangamusta bilang handumanan kung ka ni ang wala na. Madamo nga salamat sa inyo ang pagkikpag-unong. May-ari diri nagpalaot no? Si Jeffrey Chanes, ginatam niyo dra si Tatay Kupato, kag nanay ko Amika na nagapamati sa harana sa Kamalig Barangay Panda na puro korazon. Salamat sa liwat no. Sa liwat, madamo salamat sa inyo pagkikgunong kag sa aton nga mga haranista kag gitarista naton si Sir Bing Galvan kag si Sir Ernesto Obensa upod sa aton nga mga haranista nga sagwa sa karon no. Salamat sa inyo pagkikpagunong halin kag alas 7 tubtob sa karon nga inoras alas 9. Ini inyo nangin alagad, ini si Bombo Denver Keno. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ni Diyos si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan,
umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw,
kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kaya ginuwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balahan ni Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginutudlo,
sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province, and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families, and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Thank you.